Mga kapuso, rider patay, angkas pilason matapos makabunggo sa closed van ang ilang motorsiklo sa Iloilo River North Bank Road. Si Zen Kilantang Sasa nakatuto. Ginbawian sang kabuhi ang rider nga si alias Brian matapos makabunggo ang motorsiklo sini sa closed van nga ginamaneho naman ni alias Eliezer sa intersection sang Iloilo River North Bank Road ukon Iloilo Sunset Boulevard sa barangay Saok, Arevalo, Kainasang Kaagahon. Base sa investigasyon halin sa Sunset Boulevard ang rider sa Mandurriao nga pakadto kuntani sa Oton sa makabunggo sa naglabay nga closed van nga pakadto naman sa Arevalo. Kung taon naton to isang bumping vehicle diri no is ang motorcycle, but then kung taon naton is both vehicles are moving. So, kung makita natin diri, nag-collide ang both parties. Nahibaluan nga nag-inom-inom ang rider sa Sunset Boulevard antas maaksidente. Patal nga pila sa ulo ang naangkon sini nga gintunaan sa iya kamatayon. Samtang nakaangkon naman sang gasgas sa lawas ang back rider sini. Ginapalasig na sang Iloilo City Government ang pagpahamtang sang dugang nga traffic signages sa Iloilo Sunset Boulevard halin sa DPWH agud malikawan ang aksidente. Plano man nga magadugang sang personal sa lugar agud magbantay ilabi na nga ginadumilian ang pag-inom sa makahulubog nga ilimnon kag paghaboy sang basura. It will be expanded ang deployment namon, particularly sa 5 ka mga viewing decks. Upoy kay Romel Porquilla, Zen Kilantang Sasa, One Western Visayas.